magapasilabot si United States President Donald Trump sa pagpili sang masunod nga lider sang Iran. Ini matapos nga napatay ang Supreme Leader sang Iran nga si Ayatollah Ali Khamenei sa tunga sang pagpang-atake sang United States of America kag Israel sa nasambit nga pungsod. Ginpayag pa sang presidente nga magaangkon ini sang dako nga impluwensya sa bag-o nga magapamuno sa Iran. Ginpanggid man sini ang natabo sa Venezuela matapos nga gindakop sang US ang presidente sini nga si Nicolas Maduro kag gindala sa New York kag nangindako ang impluwensya sang Estados Unidos sa pagpili sang bag-o nga lider. Wala naman ginabato ni Trump ang posibilidad nga magabulos bilang Supreme Leader ang anak ni Khamenei nga si Mojtaba Khamenei. Suno pa kay Trump nga nagauyang lang sa tempo ang mga nagaatipan sa bata ni Khamenei. Dugang pa sini nga wala sini ginakonsiderar ang administrasyon ni Reza Pahlavi anay anak sang Shah sang Iran nga suno pa sa iya mas maayo nga naghalin sa sulod sang Iran ang masunod nga nagapamuno o kon magapamuno sa nasambit nga pungsod.